Mga tricycle driver nagakabalaka sang paghina sang ilakita kasunod sa pagpasara sang Iloilo City Council sang Zonal Tricycle Routes. Committee on Transportation ginathag nga may exemption ang ordinansa. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Ginaprubahan na sang sangguniang panlungsod ang ordinansa nga naga-establisara sa mga ruta sang tricycle sa Iloilo City kasunod man sang ginpatigay nga consultative meeting sang Committee on Transportation upod ang mga Tricycle Operators and Drivers Association. Santo sa ordinansa ginhimo na nga dual ang ila frangkisa sa diin sarang sila nga makabiyahe sa sulod sang ila distrito, magluwas na lang sa National Highway. Mangin malapad na ang ruta sa mga tricycle kag maakomodar ang mga pasahero sa mga lugar nga wala ginaagyan sang pangpubliko nga salakyan. Nagakabalaka naman ang pila ka mga tricycle driver nga magnubo ang ilakita sa pagdumili sa pagbiyahe sa National Road. Dako mo itikto mami. Kaya amon ruta dira gid kami mo. Ti ko district kami ti wala magdaramdawa diri lang kami munduryaw ti wala na kami daano. Kaya alis ang una amo na damon ruta gid mo. Ti magutuman kami guro kay maskin makalabay gani kami sa National Highway. Dire man lang amon nga pasahero mo. Ti pila man lang di amon makuha di. Apang ginklaro naman sang Committee on Transportation nga wala sang dapat kabalakaan ng mga tricycle driver, ilabi na ang may ruta sa Bacau, Mandurriao kag sa Aravalo, bangod pahanugutan sila nga makatabok sa National Road. The rule is amumina hindi sila pwede sa National Highway, but there are exceptions, no? Ang exception nga kung wala gid alagyan leading to the road na ila ginagyan. Well, pwede sila kaagi, no? Amo ng exception. Pero diragin sila sa right side paagi. Hindi gid sila ka-overtake la. Kaya ang ilan na ang speed limit nila yan not more than 40 kilometers. Igapatuman ang ordinansa sa tion nga matapos ang 15 dias nga publication period. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.